Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ginpirmahan na ang kasugtanan sa tungas ng Prime Electric Holdings Incorporated kag Central Negros Electric Cooperative pero ini mag-aagi pa sa plebisito kung pagboto sa mga konsumidor. Sa public hearing nga ginpatigayon, may mga nagapwestiyon sa madasig nga pagpirma sa joint venture agreement kag may mga nagapabor naman diri. May report si Nico Delfin. Ginpirmahan ang ginakabig historic joint venture agreement sa tungasang Prime Electric Holdings Incorporated ukon PHI kag Central Negros Electric Cooperative nga ginsaksihan man sa mga tiglawas ang nagkalain-lain nga sektor kag mga punong barangay sa Bacolod City. Sa idalom sang kasugtanan ang pagbakal sang PHI sang 70% sang distribution assets sang Seneco sa cash kag ang nabilin nga 30% ang main capital contribution sang Seneco para sa corporation nga hingadlan bilang Negros Electric Power Corporation o kon NEPC. Nagpasalig si Ruel Castro, presidente sang PHI nga paagi sa JVA mapanubo ang systems loss pinaagi man sa duga nga infrastructure projects kag ang resonable nga power rate para sa mga konsumidor. More power is here to extend whatever technical, financial needs that this joint venture will need just to make sure that we will be able to deliver the best service for the consumer. Pero sa public hearing nga ginpatigayon sa Committee on Energy sang Konseho, ginpalabot naman sang katapo sang Responsible Supervising and Confidential Union of Rational Employees upod sa tiglawas ang grupo sa mga Consumer Watch Group ang pagpamalabag sa JVA sa pagpati nga gindali-dali kag ining hindi makasabat sa pagpanubo sang bilis sang kuryente kag problema sa masaming nga pag-brownout. We strongly oppose and we firmly oppose this joint venture since we maintain that this joint venture is not only illegal but detrimental to the benefit or to the interest of the consumers and the employees. Suno naman kay Seneco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore, naglabay sa due process ang kasugtanan antes na desisyonan sang Seneco Board of Directors nga paboran ang JVA bangod kinahanglan sang utility firm ang pondo para sa capital expenditure projects. Iniagod to mapanubo ang systems loss nga nagalabot sa 20 million pesos kada bulan. Now, sa sitwasyon ni Seneco subong may kabudlayan sini maluwas isang kakulangan sang kapital, kakulangan sang kwarta, kakulangan sang personnel, logistics, gindadugangan pa sa mga regulatory constraints na ginapatuman sa aton sa NEA, sa aton sa ARC. Sa sining joint venture, kagpon matigayon ang operation sa LEPC bilang private distribution utility, ang system loss nga ilang tingwaon nga nabuton hindi dapat magsaka sa 5%. Pero ang JVA ang mag-aagi pa sa plebisito o kon pagboto sa mga member consumers nga natalana sa Hunyo 24 kag 25 kag Hulyo 1 kag Hulyo 2. Madason ini nga mag-apply para sa panibago nga prangkisa nga magalawig sa 25 ka tuig. Sunday Vice Governor Jeffrey Ferrer kag abang lingkod Party Representative Steven Paduano suportadong JVA sa tuyo nga mapaayo pagid ang serbisyo sang Seneco. Post lang kabuat. And then this one, let the people decide. Maski diin manggid opposition, we cannot perfect that. Gusto kita magpadayo nga mag-suffer for the past several years naman and even decade nga napamatun. Ano man, why na may mo hopeless situation ang bako ang Seneco sa subong. Sa public hearing, nagtambong man ang pila ka mga Consumer Watch Group na nagpabutsyag sang suporta sa JVA para mapasanyog ang serbisyo sang utility firm sa mga konsumidor. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.